Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City, kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupunta si Eileen Pedreso. Lin? Madamo gid nga salamat Jerd mga kapuso, 5 ka balay na halitan sa separado nga sunog nga nagluntad sa Bacolod City kag Kabangkalan City. Yaring balita nga atong gitutukan. Buti na balay ito. Sa video nga ini makita ang pagkarab-karab sang balay sang pamilya Paradero sa Barangay 35 Bacolod City. Pasado las 2 ang hapon kahapon. Sunod sa tag-iya, antis pa man ang insidente. Naghampang sang posporo ang minor de edad nga nabilin sa balay. Sindi-sindi, gano'n sang bata ko bala. Nga gamay, kasi siyam lang na tao sa balay namon. Nagampang guro mga posporo bala. Ginalantaw sang BFP Bacolod City nga posible sa ikaduha nga panalgan sang balay naghalin ang kalayo. Naglabot sa masobra 50,000 pesos ang danyo sang sunog. Sa Barangay 9, Kabangkalan City, Negros Occidental, 4 ka mga balay ang nasunog pasado las 11 kahapon sang aga. Sunod sa BFP Kabangkalan City, 2 diri ang totally gutted, samtang 2 ang partially damaged. Napabayaan nga tinigang ang ginalantaw ginhalinan sang sunog. Ang ginalinan sang kalayo, mga 10 to 11, nagtigang yan na bata, pag nabayaan. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.